Sa number 3, makalima ka beses nga nagbuga sang abu ang bulkan Kanlaon sa kahapon nga adlaw kag kaina sang aga. Liwat na naman ini nga nagbuga sang abu. Ini ang video nga kuha sang grupo sa mga filmmakers nga nagashoot sang pelikula malapit sa Kanlaon. Makita ang gray nga aso nga nagagwa gikan sa baba mismo sa bulkan. Sa advisory sang NDRRMC, mga alas 10:17 natabo ang pagbuga sang abu kaina. Sa report ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, lima ka beses nga nagbuga sang abu ang bulkan Kanlaon sa kahapon nga naglawig sang 5 to 20 ka minutos. Nagbuga man ang bulkan sang 4,896 ka tonelada sang sulfur dioxide nga naglabot sa 150 metros ang kataason. May 21 ka mga volcanic earthquakes nga na-record sa sulod sang 24 oras. Paray naman ang paghubag sa sulod sang bulkan. Nagapabilin sa alert level 2 ang Kanlaon, but silingon, hindi pwede magsulod sa 4 km permanent danger zone.